14 ka mga eskwelahan sa Santa Barbara gintagaan sang libre nga neem cream mosquito repellent. Sa nagadamo na nga kaso sang dengue, agud nga malibyuhan o kung napaiway ang pagkagat sang lamok, 14 ka mga barangay schools sa gintagaan ni Mayor Denny Superficial sang libre nga neem cream mosquito repellent. Ini nga mosquito repellent ang produkto sa Santa Barbara Barangay Health Workers sa pagpanguna sang Barangay Health Worker Municipal Federation President Mirna Suntiliano. Suno ka Mayor Denny Superficial, madamos ang pamaagi agud malikawan ang pagdamo sang lamok. Isa sa paagi amo ang kaya, kulob, taklob. Paano malikawan ang dengue? Tiluan pirmi ang palibot paagi sa pagtipon kag gusto nga pag-dispose sang basura. Inspeksyonon ang mga bakante nga lote kung may breeding areas sang lamok. Hawanan ang mga tanom kag utdon ang mga paklang sang dahon nga mahimo tiniran sang tubig. Pakulbon ang nagakaya nga bagay nga mahimo tiniran sang tubig. Takpan sa maayo ang mga suludlan sang tubig o container para hindi maitlugan sang lamok. Tinluan ang mga tarog o kun gutter sang balay para malikawan ang pagtinera sang tubig halin sa ulan. Tinluan ang mga kanal kag pailigo ng tubig. Hugasan kag tinluan sang maayo ang mga florera kag dapat ilisan sang tubig 3 ka beses sa isa ka semana. Magamit sang moskitero kung nagtulog sa adlaw. Ang electric fan makabulig sa pagtabog sang lamok. Mag-usar sang malaba nga panapton kag medyas kun adlaw. Bantayan nga hindi matiniran sa lamok ang aparador, cabinet, kag madulom nga parte sang balay. Ang pagpaaso o kung pagdabok nagatabog lamang sang lamok sa iban nga lugar kag makahalit pa sa baga. Ang fogging makapatay lamang sa lamok apang hindi sang pitik-pitik. Mag-apply sa insect repellent kaya hindi makahalit sa ikaayong lawas. Mga palatandaan o kung sintomas ng dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang 2 to 7 ka adlaw. Bleeding o pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigo nga may dugo. Pagsuka, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdulas sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan, pagpalanakit sang tutunlan kaundan, pagpalamula o pagtubo sang rashes, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalang lapsi, pangpalangkitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong kag pagsalasala. Sa mga nakabatsyag na sa sininga sintomas, palihugdanon girayon sa health center o kon hospital ang pasyente. Ang pagbutang sang mosquito repellent ang mahimo nga makapugong sa pagkagat sang lamok. Pero ang pinakaimportante kag dapat kahimuon ang mga pagpanglimpyo sang aton palibot. Tandaan, prevention is better than cure. 14 ka mga eskwelahan sa Santa Barbara gintagaan sang libre nga neem cream mosquito repellent. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.